Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Lasay 5 Action Radio Philippines Standard Time. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Pebrero 2, tuig 2021. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensive. Kag Aksyon Day La Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Syudad sa Bacolod magapatigayon sa COVID-19 vaccination dry run sa Biyernes. Hades noon nadakpan nga nagpeke sang RT-PCR result. Sa balita national, hindi preparado nga LGU, wala sang may mabaton nga bakuna. Pilipinas may bago nga testing protocol sa returning Filipinos. Kag sa ating balita international, Japan natala na nga palawigo ng state of emergency sang isa pa ka bulan. Sa sports balita, Pinay nakasulod sa top 1,000 sang WTA rankings. Kag sa ating balita entertainment, Bea Alonso kag Dominic Roque ginkuno-kuno nga magkaupod sa Palawan. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves. Hello everybody! Live na live kami sa buong ni Action sa ato sa nga pagpangalagad karon nga Tuesday night. Welcome na maka-action sa ato sa nga evening newscast and ginabi-abi din naman gina-recognize sa aton sa nga mga netizens, mga ka-energy sa aton sa nga Facebook live. Good evening man. Bawo siya man sa gihapon ang number 1 nga nag-comment kahapon subong. Siya man sa gihapon Action si Miss Athea Kim Eriman. Good evening Action Dale or Action and Action Dale, madam gid nga salamat mayon na nga pagpamati kay Ma'am Athea Kim Eriman. Si Homa Lomena, may tatlo ka mga heart emojis Actionan. Good evening dira si mo Ma'am Homa. And araman si Sherilyn Oro Javier. Good evening Action Dale and Action Ann. Si Sir Alex Monteza, Miss Answer Dale, mayong hapon na Sir Alex. Good evening. Kamusta ikaw dira? And syempre si Sir Bia Jonathan, good evening Action Ann Dale. Ginagreet ko lang si Tantan. Salamat gid mayong hapon. Good evening dira sa inyo. Sa kay batchmate ko sa Galicia ng STP before. Kay ML Lausa. Sa kay Ma'am Yvonne Boychar, good evening man. Dan sharing na sa kuno Action Dale. Sa kay Ma'am Jocelyn Libuon Despo, good evening. Kay Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayong gabi man. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good evening Action Ann and Dale. Keep safe on a rainy Tuesday evening. God bless and more power to Action Radio Bacolod. #1 AM station. O, greet ka na ni Action Dale, bala ng pare Jonathan, kay natasunggod. Isa, pagid ba lang ka nagasunggod, subong. Sino Action Ann? Sa Regentan, Villalon. Alam mo. Wala ko tuya sa laya. Ay, wag kagalis. Wala ko tuya sa laya. Aha, sige So, padayon lang sa pag-comment down sa inyong sinima greetings mga ka-aksyon and after local news, aton balikan ang aton sininga Facebook Live. So, comment down, and open lang ato sininga comment section para sa inyo sininga pagpanamyaw. Standby para sa mga balita lokal.
Lasay sa 14 sa Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Magapatigayon ang syudad sa Bacolod sang vaccination dry run sa gym sa Barangay Villamonte sa mabot nga Pebrero 5. Ginpahag ni Dr. Chris Sorongon and Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Ini nga dry run ang kabahin sang preparasyon sang syudad sa tion nga mag-abot na ang bakuna. Sa dry run, ginapaabot ang mga volunteers, doctors, nurses, midwives, vaccinators, mga opisyal sa syudad, kag miyembro sang COVA Council. Suno kay Sorongon, pag sa dry run, makitaan ang kahandaan sang syudad, ang mga kakulangan kag mga butang nga dapat ma-improve. Sa press release ang syudad, ginadusos ang COVA Council ang 5 ka mga mega vaccination centers kag 20 ka mga community vaccination centers, lakip ng public kag private school. Sa Barangay Villamonte para makita ninyo kung paano natin i-conduct ang vaccination and practices sa siyudad ng Bacolod. Kaya lang natin pagkakula ang ating mga siyudad preparado, logistically preparado sa mga processes natin para agad sa pagdating sa bakuna, we are ready to immunize and vaccinate our people. Nabatyan si Dr. Chris Sorongon sa Bacolod EOC. Nanawagan si Bacolod City Councilor Cindy Rojas ang chair sang action team o non-OFW returning residents nga dapat negatibo nga RT-PCR test result sa sulod sang 72 oras ang dalon sang Bacolod non-locally stranded individual kag hindi pwede ang resulta sang rapid test. Ginimo sang konsehal ang panawagan matapos nga kahapon may isa ka Bacolod non-LSI gikan sa Manila ay nakasakay sa eroplano kag may dala nga rapid test result. Suno kay Rojas may natabo nga konfrontasyon tungod hindi magsunod ang Bacolod LSI sa protocol apang sang ulihin nagsugot nga magpa-swab test sa Philippine Red Cross kay nag-quarantine sa isa ka hotel sa Dalan, Lacson. Lunes ang gabi sa nagwa ang resulta sang test kag negatibo ang LSI sa COVID-19. Dugang pa ni Rojas nagpamilyat ang LSI nga magpauli sa Barangay Montevesta subong adlaw sa pihak nga wala pa ini na-refer sa barangay. Rason nga liwat ginpatag ang pinakaproseso nga dapat sundon. Nagapati ang konsehal nga may lapse of judgment sa airline company bangod ila gintugutan nga makasakay ang LSI nga nagpresentar lamang sang negative results sa rapid test. Sa dugang pang balita lokal, isa ka residente sang syudad sang Cadiz Negros Occidental ang natukiban nga nagpeke sang RT-PCR negative result gamit ang ngalan sang Philippine Red Cross samtang nagaproseso sang plano nga pagpauli sa syudad. Ginpahag ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. ini nga persona ang yara sa Mindanao kag subong among subject sa investigasyon sang Cadiz City Legal Office. Dugang pa sang alkalde wala sang record nga negative results sang ini ang ginusisa sang syudad. Sa karon ang mga persona ang nagapabilin sa gihapon sa Mindanao kag wala pa sang kasiguraduhan kung tugutan nga makapauli bangod sa iyang ginhimo. Ginpasiguro man ni Escalante nga strikto sa gihapon nga ginapatuman ng health and safety protocol sa mga returning residents. Sa datos sa tubtob Pebrero 1, ang Cadiz City ang may 3 na labang ka mga COVID-19 active cases. Sa dugang pangabalita lokal, ginpanugyan ni Governor Bong Lacson sa mga local government units o kun LGUs ilabi na sa mga munisipalidad sa Negros Occidental nga kung magpainggit man sang pondo sa pagbakal sa bakuna batok sa COVID-19 sa tubtob masarangan lamang. Nag-aasalig si Lacson nga may mabulig ang gobyerno nasyonal sa pagbakal sa bakuna kag hindi lamang pag-isalig sa mga LGUs. Sunod sa gobernador, isa ini sa pag-atalakayon sa Zoom meeting nga iya pamunuan buwas nga adlaw para sa tanan nga mga alkalde sa probinsya. Sa madumduman, Enero 8, 2021 sa nga magpermahanay ang gobyerno probinsyal, AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated kag gobyerno nasyonal subong man ang Department of Health para sa isa ka 2,000 ka doses ng AZD1222 vaccines. Ang kada bakuna nagabalor sang 275,000 pesos nga may kabugusan nga balor nga 27.5 million pesos. We're hoping that we could redo that this time to include already what the other LGUs would like to purchase and also to include the private sector who have signified their willingness to be part of the purchase, of which 50% will be donated to the provincial government. Ang kabahin sa pagbahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Angot sa mga balita liwat nga magapatigayon sang Zoom meeting si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa nga mga alkalde sang probinsya buwas nga adlaw Pebrero 3 sa Miyerkules agod hambalan ang pagbakal sa bakuna kontra COVID-19. Suno kay Lacson, iya hibaloon kung may iban pa nga mga local government units ang luyag nga magbakal sang bakuna.
Desisyonan man sa pagsinapol ang plano nga paglakip sa mga pribado nga sektor nga interesado man sa pagbakal sa bakuna sa diin ang katunga sini ang igadonar sa gobyerno probensyal. Gingklaro man sa gobernador nga nakatutok pa lamang sa AstraZeneca Pharmaceutical Philippines Incorporated ang plano apang bukas man si ban nga mga pharmaceutical companies ilabi na ang Novavax. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag ni Police Major Sherlock Cabanang heads and contact tracing team sa syudad sa Bacolod nga may kabudlayan na ginapatigayon nga contact tracing sa mga naka-in contact sa 41 ka mga nagpositibo sa COVID-19 sa Transcom. Sunod kay Gabana, may pila ka mga pasyente nga nagakooperar sa ila kag nagasugid sa matuod nga mga impormasyon. Samtang may ara naman nga wala nang hatag sang kooperasyon. Dugang pa ni Gabana, may kabudlayan man bangod nga nadiskobrehan nga wala nagagamit sa backtrack system ang kompanya, rason nga wala sang datos nga mapasa sa database sa syudad. Pangabay ni Gabana sa mga pasyente, sumuman sa iban nga pamilya kag mahimata nga making-angot kag magkooperar sa contact tracing team kag LGU agud matap na ang paglapta sa COVID-19. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time at DTX 500 capsule mga ka-aksyon.
Lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Hindi makabaton sang supply sang COVID-19 vaccines ang mga LGUs nga hindi preparado sa pagpatuman sang vaccination program para masiguro nga wala sang bakuna nga mausik. Ginanunsyo ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ng National IETF ang mag-inspect sa kandaan sa tanan nga LGUs 2 ka semana antes ang pagpanagtag sang bakuna. Sulo kay Galvez, ilaman o sisaon ang kapasidad ng liderato ng LGU para makuha ang ginatawag nga herd immunity sa madali nga panahon. Una na ginaprubahan sa gobyerno probensyal ang okon gobyerno nasyonal ang plano para sa mass immunization sa COVID-19. Lakip sa plano ang pag-establisar sang vaccination operation centers, vaccine storage, master list sang bakunahan kag iban pa. Nag-anunsyo sa pinakapagbago sa testing protocols para sa returning Filipinos nga mag-abot sa Pilipinas si Government Testing Czar Vince Dizon. Sa public briefing, ginpayag ni Dizon nga hindi na mag-require ang gobyerno sang swab test para sa returning Filipinos pag-abot sa airport. Patag ni Dizon, pag-abot sa airport, idiretso sa quarantine facility o sa hotel nga iya ginbook ang returning Filipino kag sa ikalimang nga adlaw i-test halin sa pag-abot sini sa pungsod. Dugang pa ni Dizon, ang mga may negatibong resulta i-endorso sa ilatag sa ka-local government units kag ipaidalom sa monitoring sa nabilin nga adlaw sa ila 14-day quarantine. Sa dugang pa nga balita nasyonal, ginpahag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ang mga healthcare workers sa referral hospital ang unang makabaton sang COVID-19 vaccines. Sa palas briefing subong adlaw Martes, ginpahag ni Galvez nga prioridad ang mga ginatawag nga COVID-19 referral hospital o mga public hospital kag dalagkuman nga mga hospital nga madamo sang pasyente sang COVID-19. Sulo kay Galvez, ang bakuna ang una nga ipanagtag sa Metro Manila, Cebu kag Davao o kon mga lugar nga mayara na sang ultra low temperature cold storage. Bangod nga posible ang bakuna nga Pfizer ang una nga ginapaabot nga mag-abot sa Pilipinas. Sa dabluan nga ang Pfizer ang mayara sang temperature requirement para mapabilin ang kaepektibo sang bakuna. Nagsapol naman si Galvez kay Health Undersecretary Mirna Kabutahe kag iya na ginpresentara ang listahan sang mga hospital. Sa katapusan nga balita national, tutukan sa Land Transportation Office kon LTO ang information drive angod sa implementasyon sang Child Safety in Motor Vehicles Act. Sa waylo nga gilayon dakpo no kon isyuan sang ticket ang mga nagalapas. Sa virtual press briefing, ginpakalma ni LTO Chief kag Transportation Assistant Edgar Galvante ang publiko angod sa concern nga may gilayon nga pagdakop sa mga nagalapas sa pag-implementar sang layi subong nga Pebrero 2. Suno kay Galvante, wala sang dak panay nga matabo sa sulod sang 6 ka bulan tungod gamiton ini para sa information, education, and communication sukon IEC campaign antes istriktohon ang implementasyon sang layi. Sa madumduman, ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang layi sa Pebrero 2020 nga nagamando nga ang kabataan edad 12 anyos papanaog dapat mag-usar sang car seats kag tugutan lamang nga makapungko sa front seat kung malabot ang height requirement nga 4'11". Sa balita, sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time, dugang ang mga balita pagkatapos gid lamang sini.
Kagsalita sa aton balita international, natala na nga palawigon sa Japan ang ginapatuman niya state of emergency sa Tokyo kag iban pang region sa piyak nga matamat na nga nagnubo sang ang kada adlaw nga kaso sang COVID-19. Ginapaabot nga anunsyo ni Prime Minister Yoshihide Suga ang extension sa Marso 7 kasunod sa rekomendasyon sang expert coronavirus response panel. Sunod kay Chief Cabinet Secretary Katsunobu Kato, nagnubo na ang kaso sang virus apang kinahanglan nga magpangaman bangod nagapabilin nga puno ang mga hospital kag wala man nagnubo ang death rate. Ang Japan naka-record sang kabilugan nga 392,000 ka kaso sang virus, lakip na diri ang 5,800 ka napatay. Sa balita, sa aksyon! Sa sports balita, nakasulod na sa top 1,000 ang WTA rankings ang Filipino tennis phenom nga si Alex Yala. Si Yala nga nasa number 942 subong nga semana. 248 ka mga pwesto ang ginsaka ni Yala nga damlag lang nagdaog sa ITF Rafa Nadi Academy World Tennis Tour Tournament nagligad nga semana. Pag sa Facebook pabutyag ni Yala ang dungog nga nalabot pero dapat pa nga magtrabaho. Si Yala ang ikatato naman sa ITF Junior Rankings sa Tubtub, Pebrero 1. Sa balita, sa aksyon! Kag sa aton balita entertainment, wala pa ang Valentine's Day. Apang una na nga nagpakilig ang rumored couple nga sanday Bea Alonso kag Dominic Roque. Ini matapos matalupangdan sa mga netizens nga pareho lamang nga makaupod ang duwa nga nagbakasyon sa Amanpolo isa ka luxury resort sa Pabalican Island sa Palawan. Kahapon Lunes, may Instagram story si Bea nga nagapakita sang video clip sa paghugpa sang ginsaken sining eroplano sa isa ka private island. Kag may video man sang sunset view sa higad sang baybay. Samtang nagpost man kahapon si Dominic sa iya Instagram story sang iya selfie video sa higad sang baybay. Kaina sa ngaga, may kaanggiliwat ang social media post sang duwa nga amo naman ang nagapagkumbinsi sa mga netizens nga isa lamang ka isla ang gidkaduan nila. Sa karon, wala pa sang komento ang duha angot sa among report.
sa balita. Una sa aksyon. Lasay sa 38 sa Action Radio Philippine Standard Time. Hinilabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Pebrero 2 sa tuig 2021 salawat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defenso. Tag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,